Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:47 sa liwat, mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sining nga mga suking at agparabati sa tabok sang kadagatan, ang isla sa Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kutong panabutan sa ato sining nga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa iyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa 19 kita nagapabilin sa bulan sang Pebrero. Kamusta nga ito nga mga suking at agpalamati? Ang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, pagabuylogan sang bilog ng puwersa sa atong silingan news team. Sa ilalibat kapag dulong sang pinakaulihi, labas na tipon nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpagalagad inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Opdan kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Keen. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad sang Bago. Mangin kabuylog pa nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinahanglan ang inyo sini alagad, ang korman sa siriga para tuturan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, talos lang ako diri temporaryo Action Eric Magbanwa, hasta kita alas 6 nga bagapangalagad sa aton nga mga ka-aksyon, sa aton nga mga tagpalamati. Daw gina kulukulbaan ang iban, masami ang iban nagatulok sa ibabaw sang kalangitan.
Kagong kaysa nagayambi matapos kung makitaan ang masyado kaitom nagalom. Kung kaysa hindi malikawan may pagtupa sang ulan. Kag may dala paaman pa nga kung kaysa may pagmulumadlos sang hangin. Ang tanan halos nagabantay sa lakat sang panahon. Ilabi na ining si Bagyo Auring. Ang atong diri nga provincial government sa probinsya sa Negros Occidental, ang atong nga mga city official diri sa siyudad sa Bacolod, may mga pagpanghanda na nga ginahimo. Apisar nga ti hindi ta mapaktan ang giho randadi kag walda-walda ni Bagyo Auring. Kada oras nagalain-lain ang iya sinidaragan direksyon. Amo ni karon ang ginamonitor halos ang tanan, ilabi ginigid sa aton sinipag-asa. Ang tanan nagakuha sang update pagi sa internet. Ano bala ang mangin kapalaran sang Negros Occidental, sang Bacolod City. Damlag pa may mga forecast na giging pagwa ang pag-asa. Una kung hindi sa Domingo, Lunes, posible mabatyaga na si Bagyo Auring sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Apang may paglantaw man ang iban nga mga ara nagamonitor sa lakat sang panahon nga kung hindi sa Lunes, base Martes kag Miyerkules mabatyagan ta na ang epekto ni Bagyo Auring sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Amo na sabong ang balantayan. That's why ang aton nga mga city kag municipal mayor, including ang Bacolod, may mga pagpanghanda na nga ginahimo. Kahapon pala nagpatawag na sang meeting ang tanan nga mga city municipal disaster risk reduction management office. Agod nga talakayon ang preparasyon. Way taman ginapangayo kag way taman ginatuloy kon base mag-agi gid man si Bagyo Auring diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Lain gid man ako nakapreparar kamong amo na silibra nila nga kung kaysa hindi malikawan gasiling ati kung hindi paglukpan hindi magiho, kung hindi pagbahaan hindi mag-evacuate. Lesson learned in the past sa nagligad nga mga binulan, ang mga pagbaha-baha nga nagluntad especialmente sa northern part sa Negros Occidental. Kita mo alerto niyang Talisay, Silay, ang Ibi Magalona, Victorias, Cadiz, Escalante, Sagay, ang mga banwa kag syudad nga masami ginabahaan kung may bagyo. Gabaha gani nga wala bagyo, karon kay may bagyo, kundi mas doble ang aton nga preparasyon, di ba? Amo na gani ang panawagan sa aton nga provincial kag city government sa mga pumuluyo nga masami mapiktuhan sang bagyo kag baha nga hindi ta napaghulaton pa nga tagaliog ang tubi antes ta mag-evacuate. Masiling kamo kay may ara man kami rescue hindi man lang kamo ang i-rescue sa aton nga mga rescuer, hindi man lang isa ka pamilya ang i-rescue. Kaysa sila nga lugar nga daan, take note, damo daang mahalitan. Iban kung hindi tagahawak, tagaliyog ang tubi, hindi maghalin sa balay nila. Ginapabudlayan pa nila yung mga rescuer nga mga rescuer hindi man dali dayon dive sa tubig. Kaya ginatanaman nila ang current kag flow sa tubig. Nga basi nga sila ang mag-rescue, basi sila pang lirescuehon muna ba na? Amo na ganing panawagan ta sa ato nga pumuluyo sa mga lugar nga ginabahaan. Na kung lantaw nyo doon nagasulod ng tubig, kadamat-amat na kadalong, evacuate na kamo. Halin na kamo.
Tandaan nyo ginatakos katong demonyo sa inyo paminsaron nga every time may bagyo, wala gani bagyo ka magbaha. Ano pa kitayan ko may bagyo ta? Muna bla? So kay kung may bagyo ta, hindi na ka mo magulat pa nga magdalom ang tubi antes ka mo yan maghalin sa balay nyo da. Temprano pa lang nga daan, pamutos na kamo. Mga kasapatan nyo da, mga babo nyo da, kung mga manok, kanding da. Ang matamaton nyo na napanghawas, tag-ibutang sa igadalan nga wala sang baha. Hindi kay kung di pa nagasinako, dito pa kamo inyo hala ka pangayo rescue. Tapos kung hindi ka pa mag-rescue sa rescuer daw, basulo nyo pa ma-rescuer nga wala-wala, gid. Ti abi. Kaya kung kamo may husto sa paminsaron, why parang taas ang tubig, kanisang temprano pa naghalin na kamo da. Tapos sala kamo kasinggitan, di ka pangayo bulig sa mga rescuer, kamay kung kamo lang gina-rescue da. Ang ibang to nga purok, ang ibang nga sindang, ang ibang to nga barangay, ka pangayo man rescue. Di bla? Sentido common. Use your head. Hindi na kamo bahala ka pa ugtas pa. Di para sa halimbawa, classic example, kung ang balay mo aras dalong taytay, kabalo ka na gid kung may baha ka magtaas ang tubi, labot balay mo, tinga da sa temprano pa. Kaya ang balay mo aras dalong taytay, saka aras taytay. Di bla? Ano nakasimple? Tama mo na sa mga balay, bla, sa mga purok na ginabahaan permi. Hindi nyo na pagpabudlayi pang kagulingon nyo. Tapos pitik sintas, basulo nyo pa mga rescuer nga wala-wala kaya mga rescuer, hindi sa ka-rescue sa mo, di muni muna. Kaysa temprano pangadaan, sang wala pang baha, nga tagahawak, hasta na nga tagaliog, hindi ka mo yan mag-ilibakwit da. Di bla? Ito muna nga ngaton nga mga city, kay municipal mayor sa probinsya, may mga series of meeting na nga ginapatawag. Dito sa Bacolod, may mga pagpanghanda ng aton diri nga city government. Kahapon pala nagpatawag na sa meeting ang City Disaster Risk Reduction Management Office. All government agencies concerned, pag may bagyo, do halos kulo kompleto gid, kundi at least temprano pa may ara na kita tawag nga contingency plan, di bla? Munang pinakanami, although nga ti biyan ka kontrol ni ang tao o sa ginatawag nga kalamidad mong we cannot go against nature. Kalamidad niya nga hindi ta kung isa mapaktan nga abot sa aton. Siling mo diri sa ubos way diya ulan, pero way kakabalo sa kabukiran puro ting ulan. Di ko sa kibot ka lang daludo sa tubi. Mo ay way di ulan sa city proper nga gulpi ng saka tubi sa Subaaw kay puwerte tayang ulan sa babaw sang kabukiran. Muna nga kinanglan, basta may news party bagyo, alerto 24 oras. Sa wala pa magdulong, sa wala pa magtakop ang kasisidmon, i-charge na nga daan nila ang inyong mga cellphone. I-charge na nga daan nila ang inyong mga flashlight. Hindi bla, muna pinaka-importante mong sa mga bagyo, kayong kaso kung may brownout, kundi may pisliton kada ka magsigas balay mo. Hindi bla. Muna ka simple. Basta gani may bagyo, alerto. Hindi na magpatumbaya pa nga magpawala. Muna kayo pa nyung ka-importante da, tarawa bala si Boss Kenneth ngo. Kaya pagkabati, sa Aksyon Radyo nga may bagyo, ga-preparar na dahil niya si Boss Kenneth ngo mo. Nga may bagyo, balita sa Aksyon Radyo, hindi niya mapreparar ta. Kaya kung kaisa, di malikawan ko may bagyo, ga-burn out dahil mo. Di kalala ng cellphone ko rin nga ako nga flashlight ni, i-charge ko rin nga daan. Amo niya kalerto si Boss Kenneth ngo, nga nagapamati subong sa Aksyon Radyo. Mayong hapon dala kay Boss Kenneth ngo. Kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto da, gamo nito sila sininga hapon. Muna mati ka mo di sa Aksyon Radyo bala, update sa bagyo kay diriya ma-update ka mo. Hindi na ka mo mangkot mga, ang kamusta ka itong bagyo? Magkuton mo tupad balay mo, kamusta itong bagyo? Harap ang bagyo?
din ang bagyo, mati ka mo sa Aksyon Radio. Kaya from time to time, gina-check namon permi ang Pag-asa. Ang aton din nga mga lokal Pag-asa, di ba? PDMT nato, gina-check ginato na para sa benepisyo sa mga utod nato nga naga-star sa kabukiran, sa makasubaan, sa igad sang baybay, sa luyag pa magpangisda kung kagahon, at least may ideya ka mo kung ano ang lakas ng panahon, especially na may bagyo kita. Pangabayon ta karon sa aksyon dyan, basi ma-check yaman ang Philippine Coast Guard kung ano man ang ila sila nga kahandaan. O, mo nabla. Okay, basta ganun may ara kita nga signal dahil sa aton, di matik na, wala na tayong biyahe mo. Tanan na nga pascrap kagruro na, ginakansel na sa pangkwan sa Philippine Coast Guard. Kita mo, pag ganun bagyo, may nag-capsize to ganun nga bangka to sa muwer sa Sipalay to ho. O ginapangita pa to ang tripulante sang pampot nga nag-kapan to nga lawod sang kwan, sang Sipalay. Tipurti para nakadalong da ng baybayon sang Sipalay, kantilado na nakadaan. O taga ba si may mga bagis pa naman. Ay ho. Sige lang kayo ma-update ka dugay-dugay ha. Ang preparation sa Bacolod City Police Office, ibaloon ta karon pagi kay Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., ang Deputy City Director for Operation sa Bacolod PNP. Kay isa to sa kahapon nga nagtambong mo sa meeting sang CDRRMO. Ano mga balita ninyo kabantayan dugay-dugay? Gikan sa aton siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial, dalon ni aksyon na Eden Abuso, 300 kilos ka prosen kag meat products nga wala sang papeles, ginsulod sa buho, ginbubuan gasolina, sa pinakamalipot na pulong, ginsunog sang Cadiz City Veterinary Office. Dagko pa to nga mga hotdog kag ano ba ito iban nga mga frozen foods to. Kagin dagdag sa buho, kagin ulaan kag gasolina. Ang balita sa New Government Center, dalon ni aksyon at ay hupon dugay-dugay, evaluation sang DILG, angot sa implementation sang road clearing operation o kon RCO 2.0. Mahimo nga matapos sa masunod pa nga simana. Tingala ko man nga nagligad nga daw libot ko sa downtown, ay puwerti tana kahawan. Uy, ko siling ko din ni mga salakyan nga nagapalarking di. Isiling sa mga traffic enforcer nyo, sir, gina-clear na muna kay malibot ang DILG. Nami gilis ang Bacolod kung tudtuod doon abis ang aton syudad, sa aton nga mga law enforcement unit nga nadistino sa dalan, sa road clearing. Kanami gilis ang Bacolod ng tawon, kaligwas ang dalan ta sa pagkalapad. Oo. Nakalabay ko sa nagligad nga adlaw bla. Kahapon to ko sang Miyerkules. Uy, nagulpi naghawan ang downtown na palibot center market na way gislakyan makita. Solo nagka-parking da ang may mga stall da Uy kanami. Kaya mo na siling ko lang kung hindi kili maglibot ang DILG ta. Hindi man ta maghimo sa pamagi nga matinluan tang syudad. I mean ang aton nga mga dalanon. Abi, ikwanta ni Abi, i-sustain ta ni Abi, pwede na. May inspection, kag wala inspection ang DILG, i-sustain ta Abi. Nga itong mga dalan kahapon nga daw kalimpyo. Hasta subong Abi, limpyo gyapon, pero hindi naglabay ko ini nga agaho. Ang dalan kahapon nga nagyan ko nga limpyo, way sa lakyaw, way sa nagaparking subong. Ginutok naman sang parking. Siguro nakalabay ng taga-DILG mo. Sa mga balita nasyonal, ining high-profile detainee nga si Raymond Dominguez niyo, ay nasapuan na nga yatap, patay, sa sulod siya sila nga selda sa Bilibido. Ano niging kwan? Gin bangungot. Di ba loon tani? Si Galbeso na pangayo pasaylo,
Bangod sa natrasa nga pag-abot sang bakuna, siling ko gidaw. Hindi na ka mo magpalupasay, lupa. Kung ang kilala ko pa, abot na ka mo ni Rokit. Dikita mo lang na. Supalpal naman si Galbeso. Abot ko mabato na sa pumuluyo ang pangayo iya pagpulupasaylo tungo sa pag-atrasar pag-abot sang bakuna. Kung si Senator Franklin Drilon pa niya, iba niya ng mga pungso niya, nagalabot niya, ito ay pa. Nga presidente, tayo ko dali manggani, oh. Na mag-abot ng vaccine. Tanan nga kaso sang coronavirus mutation, naka-recover na sa COVID-19. Aba, sa pinakabahin doli nagpangabay sang duga nga pondo para sa wage subsidy subo nga tuig. Amo na mga dulod-dalag ko nga balita sa nasyonal. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Si Breathheart Tunato, magandang hapon dyan sa iyo. Si Ramil Ogatis Hanoy. Ay, puwerte. Sige, check na sa action dyan. Patrol Tuta. Daw mayo ang butlak sang adlaw, bro. Kaya na off and on ang chimpo. Mawaswas ang ulan. Dugay-dugay, madula naman ang ulan. Dugay-dugay, balik naman. Dula galon, dugay-dugay, ara naman. Di Friday, subong sigurado ko may mga portion sa dalan ng uruguto kasi may nagapahuli si Manal sa mga out of town mo. Check tabi sa action John, line number 3. John, good afternoon. Action Eric, diri mo ginakitaan nga tanto mo gina ka sanag ka tinaw sa aton kalangitan siniman ng mga tanion. Oh. Pero kung ginobserbahan mo gina mga pangano, Action Eric, nagatipon sila kag nagalakad pa kadto. Kung nakasundang nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental para ibay abi nga porsyon. Okay. Within our direction dire sa atong ginakantahan mismo kung magtangla kas langit mababog ka tinaw gid. Okay. Karami isang panyempo subong adlaw manayanay ang panahon mabugnaw. No, tinlo ang kalangitan, daw lagi galom nga nagatipon Action Eric. Pero mo ginigurong sitwasyon according gani sa pila naton istorya like abi sa Office of the Civil Defense basta mo sining panyempo ina-expect na sigahom na action mahimo abi may palaubuton nga pagulan o kung na bagyo aksyon na Eric no gari dapat sa tamaka aksyon mangin alerto kid man all the time diri sa palibot ng syudad alerto man ang mga tao aksyon Eric kay kung kabalo sila nga may nagapatigayon sang road clearing operation check inspection o consultation tinlo ginang dalan pero diri sa mismo sang dalan San Sebastian diri sa area sang dalan San Juan daw matamat naman nga nagabalik ang mga salakyan kay ti masiguro na labyan na diri kaya tapos na iban doon nagkatuludohin siya naman kag makabalik naman sila diri nga posisyon amat-amat na naman aksyon pero hindi magitanto mo sila kabugat na dalagan sa trapiko diri sa bahay mga ka-aksyon sang dalan San Juan diri man sa area sang dalan San Sebastian San Juan nga sining hapon makabig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon kag trapiko ang aton paghambalan amo na naging oras ang peak hours pero basta Biyernes aksyon Eric expected na nga within downtown area, hindi kinatanto mo sila kabugat ang trapiko. Ang maulubugat ang traffic sa mga national highway, nga mo niya labyan sa mga salakyan, nga paluwas sa Metro Bacolod, like diri sa Reson Circumferential Road, diri dalan Lacson, kag dalan Araneta. Expected na, basta mo sila nga peak hours, rush hour mga ka-aksyon, maulubugat ang sitwasyon kung traffic out na gabalan, diri sa area mismo, sang Lizares Araneta, pa doon diri Magsaysay Araneta. Pero worse ang traffic situation paglabot diri maka-aksyon sa may Magsaysay Lacson. Kay dira aluson tanan yung mga salakyan nga pinunsok. Diri abi sa may Araneta Magsaysay, kalabanan mo kita nato diri mga salakyan mga dipasay nga jeepney. Pero ang pribado nga salakyan diri na natanan nagalusot sa area maka-aksyon sang dalan Magsaysay Lacson. Magsaysay Lacson, Lizares Lacson, tapos dito Lacson Extension, para at least tayo yun katari lang ang biyahe. Pero wala magkitanto mo sila ka problema, kumo ang area grabe kinapad sang dalan. Kung saringon niya dire-diretso, ang biyahe sa mga salakyan, Action Eric, kung dira sila naglabay, sa may mismo sa dalan Lacson. Diri sa dalan Araneta, or diri sa bahin mismo sang Circumferential Road, no? Sining hapon, from area Maka-Aksyon, sang Burgos Circumferential Road, diri na nag-exoprer sa mabubugat ni sitwasyon ng trapiko sining hapon, bagod man sa karawon sa masalakyan,
nga nagalabay diri mismo nga lugar. Palabi na sa masalakyan halin sa may Burgos Public Market kag ang direksyon pangadto didto East Forces ng syudad mga barangay Estefania Maymo, barangay Granada kun nalang ilan abi nga direksyon nga makaaksyon ang nagsupreso mo bugat nga sitwasyon sa trapiko. Ang pila sa masalakyan nagalabot kaniyo sa isa diri ka Chinese temple diri sa area sa barangay Villamonte. Basta mga rush hours kag Friday expected na draya ga laba gila ta pila sa masalakyan. Pero importante black sa tayo yon ang biyahe mo okay na kon ga damo sa masalakyan. Basta sige-sige kag wala bala sa may mga salawayon kay may mga salawayon sa dalanon ang katabog nga punsok ang mga salakyan sa intersection road o kung intersection point hindi gina yon nga makapenetrate kung makatabog ang mga salakyan sa dalanon action area. Ang isa pag diri sa mga nagagana kung nagafunction ang traffic lights. Okay. Traffic lights plus traffic enforcer di amo gid nga tawag sampat nga kombinasyon kay kung kay sa kinahanglan ng traffic enforcer gyapon anong rason kay may arang iya sa rakyan nga bisan yellow na ang signal o kung sa labi nga direksyon aming agaw ginakambala may 5 pa man ka segundos kay yellow pwede pa rin sa kalagas ay katapusan gali ang pinakatinutuloy sin action ay kinahanglan mo pondo para may preparasyon ng mga salakyan kag maligwahan ang corner kung intersection point kay kung nagalabay kay kaudra halin kami sa imuruta mga pila lang ka segundos hindi ka ba nakatabok nagtapos na nadra ang signal sa inyong area kinahanglan naman sa biyak ka direksyon na makatabok sila sa dalan so preparasyon inaya hindi para makahingagaw ka makatabok sa dalanon no kung mga mga cases kisa nagkatugag man sa trapiko so mailang pa may mga traffic enforcers sila nag-control kapag kita nila yellow na ginapaut nato na nila action direct even diri sa tubang sa police station number 6 so Siringapon sa may backup 6 bla Lizares nga ako nice sa Kuling Road Siringapon makabig man diri nga light to moderate ang sitwasyon sa trapiko maka-aksyon sining nga hapon. Kaming patrol, dili kami nakarabayo sa may Taytay bla. Sa may barangay, barangay 8, okay. No? Barangay 8, barangay 6 na ding boundary. Medyo traffic din sining hapon. Kapalo ka one lane lang actually ka malabyan sa mga salakyan. Okay? Ang rason, aribe nagatumpok ang basura. Ato mo lang sa creek sa may Mambulok Creek Action Ereka. Okay. Ang basura nga pangakot drin parang gitumpok sa may Taytay Damke. Ako ton Manila sang DRMO. Pero ang iban ti nagingagaw pa mayara pa naga kumapos lang pa malang ang kawayan kag kahoy do giningagaw naman kay iban nga mabubuyo Pwede pa rin ko rin labos lalo ka naga pang basura pa di ba no naga pang kalkal pa din sila. Pero malabyan mo din ko nagalabay ka. Ako malabyan mo din sa sandalan. Taas pa sa may patrol ang tinumpok ng basura nga pang kwarto nila. Sorte, actually, mapasak na blasang laragway kay Action DM. Kaya para makitaan sa ito mga ka-action nga sitwasyon na sining mga basura diri mismo. Sabi ko, ang basura na, rekta karga na sa dump truck? Hindi, kaya Action kaya na patulo pag nila, no? O patuluon pa nila kay kung hindi nila pagpatuluon. Dalib lang magrawit sa dalanaw. Ganit kabaho ko daan. Kabaho pangadaan. Correct. Ang basura din hindi mo balaan kung plastic o kung kahoy. Kaya nga itom. Itom na hindi mo na mataktan kung basura ni siya. Ano ni sa size ng basura? Itong pa sa ata kalukos. Amo na siya, no? Na itom na siya. Pero amo to kadi kagapon, nag-live makita diri sa may dito gid sa creek mismo. Nakita man to yang ang creek na yan, nag-tinaw na actually ang tubig. Ang nag-aagay nga tubig at least nagturo-tinaw. Pwede na imnan? Hindi man. Kasi mo tinaw, no? Tinaw lang Pwede na imnan sa Carabao. Pwede na imnan sa Carabao. Saan nga pwede na sa mga tubog na guro tubog na Carabao. No, at least pwede na kay natutinlo na pero according sa ila balikon pa nila kay ano po i-dredge pa gini nila liwat ak sudareka kay kung sa una gali mabakala kadalom ng guro sang subaay dili nagpadalom tong tinumpok nga basura kay kadako sang ano gali kadako gyud man nabulig no ganawanan ang mga krikta no dako gali labi ng preparasyon bangod sang actually nga bagyo gani no eti kabalo ka naman basta gani mga subadra kay
hamba sa mapumuli kahapon sa aton sila ging katuan dira sa lugar. Kung magulan ko niya gilabot gila na kanila balay ga ubog gila na sila kabahamong kita di sa katulog kaya ang ilang hiligdaan kalabot kabaha at isubong mas kampante sila kinatinluan dirang lugar kag mismo ang ang tamburong bala no wala may magasupon aksurek nga tubig ako na rin wala may magasupon nga basura at least tayo yon ang tubig nga maka-flow. Hindi dira makatugas ang pagbaha kay di mo nagkisamong ang problema dira sa mga pumuloy sa lugar kay di naman nagatiner malapit dira mismo sa area sang Mambulo Creek Action Area. Tag diri of course mo na ang sigurong sa total nga maka-action na insendiyo ni araw kita nila sa FB Live insendiyo ng Action Area ang sitwasyon dira mismo temporarily sa may barangay 8 sa may Taytay mismo, ilabi na sa mga vlog ko ang salakyan nga nagalabay dira. Hinay-hinay lang kay basib na magdiretso kas basura. Dami man. Hindi mga motor na kisabi magliko sila. Ano ba yung mga nag-racing? Sila man sila patuloy hinay-hinay lang sila sa pagliko. Kay basib naman ang alang sila kapag liko. Kag ila itong diretso, alam mo na yung nagatinumpong ka basura dira adis grasagin. Kag palihog lang bla sa mga utod nato, hindi niyo paghaliwat habuhi basura. Dahil kung si Sergio Marie Vargas pa sa interview kina Action Art, may mga salakyan niya kung isang kung gabi. Ikaw wala basura sa mga ginakot-kot man nila ho? Na amo na ta ang isa dira ka ginareklamo sa mga residente sa lugar. Kaya ang balilak sa kung taon hindi man sila dira ang nagahaboy basura gitmong. Tinami na mga residente, dabi kamo abi mga vigilante, dabi ang kutob sa mga nagahaboy basura, dai corner nyo kag pamakula kag hulog na Taytay ho. May ara na subong action subong nagabantay na. Kamo nga pumuluyo bala, kamo nga pumuluyo, kamo bantay da, hindi na pagsalig permit sa pulis kung saan mada, kamo yung mismo pumuluyo. Kamo magsaway sa mga nagapangunghulog sa basura. Oo, mo ati indalongran kamo mangyapon mapiktuhan da. Kag sila kidya nga basulan gyapon ng Sunarek. Bakula nyo bla nagapanghulog basura na Taytay bla da para madudla Mamuman kay para basura nga daan hindi lang apektado sila dira eh. Bilog na sulat sa basura may mga apektado kontra ang area hindi gina masulbar. At least subong may aksyon nga ginimo ang Disaster Risk Reduction Management Unit nila ni Sir Vargas kay Matinloan dira. Ang barangay 8 actually pagkabalukod may gintukod kag may gintuga tugo ano naging assign sila dra nga mga personnel o kunabi mga pumuloy sa lugar nga amo ni ang report sa may barangay labi na ko nila makitaan nga may nagahulog sa mga basura. Do may ara sa actually gintang assign kay kagapon ang isa nila kagin na pantang dra nga pumuluyo na kay istorya naton kay ano masarap pasalig sa nga sila ga coordinate sa barangay nga kung may makita sila ganing ginasaway nila o kung hindi magpasaway na report nila sa barangay para matagas talaga kay igong action. Kaya ikaduha, may ara na dagaling nga within sa likod sang barangay 8, may ara dara nga parte nga may CCTV nga makuha. Very good. Makita sila nagahaboy. Ang CCTV naangot na sa isa ka condominium unit. Very good, very good. Kaya may damo kay kagapon gali likod mo sa condominium sa babaw. Damo to mata. Damo ko kita mata nga nagatutok na dagali ang direksyon sa area sang creek ang ilagali nga purpose na para blasig na may mag-takot sa pader sang condominium, dito nagatuon sa may barangay 8. So masapos nila nga mag-detect dira ang sitwasyon dahil kung may naghaboy basura. Dapat proteksyonan, dapat i-preserve dira nga matinlo, samtang sige man gyapon ang pag-effort o kung effort mismo, abis na para matulungan sa Bacolod nga matindoan mismo ang Mambulo Creek mga action. Amo na nga pumuluyo, nag-start sa lugar nga tinloan subong ang creek kamo mismo mangin vigilante nga magbantay da inyo kaingod kung nagapangulat basura da sa wayon nyo kay para na tanan sa inyo da kung magbaha da kamo magyapon ang magsakripisyo da ilabi na ang nagapaabot na naman kita sa mga paglasdas ng bagyo di ba nato gil pangayo pero do amo na gini ko ng CDRMO ko ng OCD pa ang Pambalo Son Eric no anyway karon nga po ng patulari kami sa area na sa BS sa Kino Drive area galaba ang pasensya sang iba na. Kay galaba ang ginapang tug nila. Ari na naman ginasugpunan nila. Ari na sila lapit sa tubang sa isa ka kolehiyo. Kaya mismo sa may sa Kino Drive pero ang traffic hindi magitantom sila kapektado. Kay ang kabuhusan to nila na agyan na pwede na makasantot sa lingoman na ang mga salakyan dra ang linya nga pwede nila maagyan tatlo na gid kalinya gapon nagbalik na sa normal at least nga po nakabilaman diri nga modest heavy ang traffic situation kung ikaberan mo tidalikdan nga mga sinimana no cross sa pergit man sa mabulubugat nga trapiko ang mga salakyan makaaksyon nga gabay diri mismo sa mga lugar
Karon na pato na rin kami sa Bangga Lasal, ang traffic lights nagagana, wala problema kung trapiko ang pagamalan kay tayo yun ang biyahe sang mga salakyan. Mga kaaksona, ang advisory, ang reminder kag ang ginaayo liwat no sang Office of the Civil Defense sang Region 6 ilabi na sa pagpanghanda no bago sa bagyong auring nga ginaluman ng mga kaaksyon nga magalabay according so si di malabay gid aksyon sa Western Visayas ilabi na dito sa may eastern na portion or dito mga areas ng Antique, karo po sa northern portion sa probinsya sa Negros Occidental, may mga apektado man. Pamatian karon nagbantayan ang kabusan ni Saris Sinadri Sigapon sa pagbalik report. Jan! Action na Dali lang na yan. Antisipo sa commercial break. May commercial ko. Dali balikan ta ka ha. Stand by. The time is 5:20 p.m. Basta. Action Jan, please come back. Action direct na tatangan nga maka-action. Basta masiling tanyam po namin gid mahigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton pagamalan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo. Mag-inom sa Dr. Alfred sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa ito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon John Diaz sa The Yabet Live Report sa Patrol 2 sitwasyon sa Metro Bacolod sa trapiko. Balikan talaga sa aksyon John Diaz sa dugang niya sining ang aksyon balita sa balik niya sining report. Amuna sa mga pumuluyo bala dira sa Barangay 6, Barangay Utso, dira sa Mambulok sa Barangay 10, Barangay 12. Kamo dira ka mga residente nga naka-star dira sa creek, kamo ang magbantay. Inyo kaingod, inyo saway. In other words, kamo dira ka pumuluyo, magbinuligay. Kaya na ginawa na sa syudad ang aton dira creek. Kito pura tananda bato, balas, basura, lain nga basura. Hindi na makalabay ang tubig da, kaya ang tubig ara na sa babaw. Hindi na ito mag-agi sa pinakadalom sang suba-suba nyo da, kay puno na. Kaya mo gani na, kamo nga pumuluyo da, sa kutob naga-star dira sa pangigaron sang creek, nga subong ginalimpyuhan sa syudad, kamo bantay. Kung sinoda mga tao nga nagahaboy sa wayon nyo, hindi ka ninyo i-report nyo sa barangay. Hindi ka rin basura nga ginahaboy, ipakaon nyo sa iya. Kaya mo na bala, pamagi ina nga para hindi ka mo da mabahaan. Di ka rin kung pinagusto na ka mo da kung haboy ka basura nyo, nga wala nyo ginabasurod sa husto nga surudlan ka basurahan, kamo mangyapon masakripisyo da. Tegliwaton ko, kamo nga pumuluyo, bantay sa inyo katupad balay para hindi magpasaway. Okay? Barangay 12, Barangay 10, Barangay 6, Barangay 8. Kamo nang importante da. Kamo nga pumuluyo, nga nag-i-start kita mismo sa igan, sa suba na da, sa creek na da, nga ginanampiwan. Kamo bantay, kag please. Hindi lang kamo dila mapinagusto kahaboy sa inyo basura. Disiplinaha ang kagalingon nyo. Kaindalong lang sa nasining ko na liwaton ko liwat, kamo mangyapon dila magsakripisyo kung liwat naman na dila nga mapuno sang basura because nga gyapin na gusto ng kamo dila haboy, considere nga wala na basura. Ay, nga mga tao, pwera lang sa hindi sa lawayo, no? Tikarong kayo kung magbaha da, kamo manggareklamo, tikarong kayo arakin tinluan na. Di, bantayan nyo. Kung sinong gaboy dito padbala nyo, sa wayo nyo, stoy! Hindi nyo pagaboy basura nyo da, sunod sa plastic. Kag-ihaboy sa gusto nga lugar. Okay? Amo nang pinaka-simple lang. Ito yung syudad, kayo mo na sa pamagi nga maghagan-hagan man ang baha nato. Hindi sigurado ko kung matapos-tapos na sang ni Mr. Jo Marie Vargas na kot-kot. Sigurado ko mga pagbaha na sa SM, dala sa may Bendos Plaza.
nga daw lawod man na kung mag-ulan. Sigurado ko ang flow sa tubig, dasig na nila mag-subside. Kaya tinlo ng creek mo. Di ba? Oh. Ito mo na siling ko, kita nga pumuluyo, magbantay. Kag sa lakayon ta, ang mga naga pasaway. Una sa balita, una sa aksyon. Ayos! Bao si Ed Lumugdang, huwag monitor sa ato, no? Si Kuya Ed Lumugdang. Si Mrs. Tahang Langit, araman. Si Khalid, araman, no? Kag si Kuya Mark Efren. Bao. Sino mo tupad ni Kuya Mark? Hindi ko klala. Ibonibot, sir, sa Germany, ara na. Si katenda, siya ka nakakuha ng sawa. Ano ganina? Nakashare na sawa. Muna iya. Si Oscar Vito, ho? Jackson Eric, watching kami di sa Q-Mart staff kag sa manager Jerry Ripudas Circumference Road Takuling. Ba, may hapon dira sa inyo, ha? Si Inday Blasa, mayong hapon dira kay Inday Blasa. Michael John Season dira sa Paranaque, tamyaw ilang mga taga-barangay Sumagwa. Sa nagpasa alas 10 ba? Buyong ni pare Roger Montalbo mo. Noon yung manggubat na mayong hapon na. Kaya mo nang importante da. Sa kay Ligay Villares Achivar. Para si Ramon kag si Lucy Achivar wa. Sang Kawayanan, Gamonitor man, Talok, Bago City. Jod Gales Makawili da mayong hapon. Sheila Lagos ha. Alex Montesa, Lily King. Good afternoon. Tagawad Mitoy Aquino. Sang Dawis Barangay 14 ara siya ga monitor siya. Oh. Salamat gid kagawad Mitoy Aquino. Do kayo sang life mo da. Do ka sa nagpasa butlak sang adlaw no. Ang imo sini maayong palabuton. Ay birthday. Magabalik ang news nga para tuturan Action Report after edition Biyernes nga presentation. When we come back, report ng Action na din kag Action Art. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon niya ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton.
Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:35 na. I-check tara mga report na gikan sa atong siring nga mga patrol layon at reporters. Unahon ta report ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial ining 350 kilos nga mga frozen kag meat products na wala sa papilis. So ginsunog sang Cadiz City Veterinary Office. Damo to tosino kag chorizo ho. Agin dagdags buho gin bulaan ka gasolina kagin totan. Mo pila to 300 kilos to. Paborito dahil ni GM ng tosino kag kuan mo. Kag chorizo GM no. Pero manok kay isol sa. Sige. Ari sa Aksyon Eden Abuso. Line number 2, Aksyon Eden may hapon. Aksyon na oras din kumpirma ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena nga may 350 kilos ka mga frozen kag meat products ang na-intercept ng task force kag Cadiz City Veterinary Office nga nagsulod sa ila syudad kag puyo kuntani ibaligya sa merkado sa piyak wala sang mga papeles. Sir kay Decena may mga tips sa mga otoridad sa Cadiz nga may mga produkto nga mga sulod sa ila syudad gikan sa Bacolod kag wala sang meat inspection certificate kag iban pa nga dokumento. Dugang pa gilayon nila inigin sunog agon malikawan nga mabaligya pa sa konsumidor kag wala masiguro kung hilway ini ka African swine fever. Palayang Decena nagadepende na sa local task force kung pasakaas ang kaso tag-iya sa nakopeskar nga mga produkto o kung pabayaron sa nagakaigo man nga penalidad. Pamatay na ton si Dr. Renante Decena. Yes, according sa report ni Dr. Josue Rabang, ang City Veterinarian, may nag-tip sa ilang may mga sa karsto na ginala sa Cadiz. So, mo ito nadakpan nila sa ilang tindahan. No? So, wala papilis, wala sa mga National Meat Inspection Certificates. So, mga muna, automatic na dispose by burning. No? So, isa pa, mishandling. Kasi mga imported na, hindi sa frozen, ipagwa mo siya. So, automatic na isunog sa City Veterinarian. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ayos, salamat yung Aksyon Eden Abuso. Muna lesson learned sa mga nag-negosyo bala sa mga frozen kag meat products. Next time, kung kadto ka mo or magdulong ka mo sa inyong produkto, outside Bacolod, kumplituhon nyo ang papeles nyo. Kung hindi mo lang illegal ang inyo ginabaligya, kumplituhan na lang. Totally gusto mo na. Si karon kayo na kumpiskar ni. Antes ka ginansya, disgrasya. Diba? Oh. Mga kinalan halong kita. Negosyo. Himuan na lang ang legal, hindi na pag-himuan ang illegal. Kung mayo ang negosyo mo, kung hindi mo customer mo, tanawa ba lang Poseidon. Kay mayo ang negosyo, kampiyon ang luto. Kung di ginaamag, dugangan pa sa kumari kung magluto, kag sang na dugangan ni Action Art. Kung di ka dugang, nagapuno, kag nagarawas ang customer. Pero rin malita ni Action Art to Evaluation sang DILG, ang implementation sang road clearing operation o kon RCO 2.0 mahimo nga matapos na sa masunod nga simana. Ari sa Action Art tayo hupon. Action Art, good afternoon. Kung nagpamati ka na masaugangan ko, ipatumbagan ng baka dahil. Yawon ta sa dayaw ng sumirit. Sadya, gini mo. Ginasunod ko man lang dayaw ni Marico si Kuana. Kumari ko. Sige. Oo. Okay na to. Ang ano? Ang road Sabi ko ang libre kong kuhan nga pagi kag may paman pagkatalaba. Bao, di malas kayo yung pagiway na. Gani man, oo. Nasunod lang guro ang maginit-init yung talaba, okay na. O, sige.
Now, diri kita sa balita update gikan sa DILG nga balita ning ginapatigayon gyapon nga evaluation. In fact, kundi supposedly cross-posting ang nagkatabo mo. Nagabayluan ay lang mala ang taga Negros kag ang taga Bacolod nga ba DILG kay supposedly taga Iloilo na yata ni ang magkadto di kang maghihimo sang evaluation and validation. Galing kiti bangod sang COVID-19 may limitado ang pag-travel nila, so ginpahamayo nga ti ang sa province amo ning maghimo sa evaluation diri sa aton sa Bacolod City Action Eric. Now, kundi nasugdan na, kagamo ng ratasyon nga nagligad at purti kahawan ang mga dalanon dire kag mga sidewalk sa Bacolod City. Sige-sige kag in fact nagapadayon subong ang evaluation kay before March 2 ga-expect diri sa Executive Assistant Mr. Butch Suligin. Okay. Nga tapuson ni nila Action Eric mo sa taga DILG. Now, actually, subong gali kung isang una, yung ginalantaw sa DILG kung paano mo ginpatuman ang RCO 2.1 bala? Or ang RCO 1 to, no? Atong una-una ging road-clearing operation. Now, ini gali subong, aside from evaluation kung bala atong mga ginpanghawanan sa una, bala nagbalalik, dason kung bala may nabilin for illegal structure nga ang 87 sa una kung bala na himo na 100%, hindi lang amo nagalisubong ang countdown sa evaluation nga ginahimo sa DILG kay ginapamangkot pagin ang city. Halimbawa, Action Eric, ang mga taga sidewalk vendors na sa mga merkado, kundi may mga illegal structures, iba na hayub-ayub, nagabulog-balikya das kilid, ang iba nagbutang sa ilas ning display. Handa tapos nagkala wasak ato ging pangkuha tiway na palang habuyan. So gina-question na gali subong sang DILG ginapamangkot sa taga sudad sa Bacolod ano ang mga ginbulig naton, not only the vendors kundi ang naapektuhan in general sang road clearing operation implementation. Okay. Halimbawa man ang mga balay dira nga nawadaan bangod sa road clearing operation, bala na providean sila ni sa mga balay nga sa layluhan nila, amo nang gina-question pag-igalisan day in reason o iya kay Mr. Butch Suligin. So, nangin part ina sang total evaluation nga ginahimo karon sang Department of Interior and Local Government. Pero pisaling niya malawig-lawig pa ni kay tiyang DILG, galakat man isla Action Eric, nga why nagin man sa tanan nga tiyempo. Magwasabi ko ni patawag sa DILG. Okay. Para na merkado, magkadto sila nga may mag-concern ginapamangkot, may mga balay ng maging kakas, o mga merkado dira nga napektuhan ng palangabuyan sa mga vendors, may ginapamangkot, ginapatawag si Mr. Butch Suligin. Kapamangkot, paano nyo ni ginadress, paano ininabulig siyang syudad. Pero magluwas yun na iya, gamataw-mato lang galing DILG ni Galakatya, ganitiyog ni Kagnagarantaw sa mga barangay. Okay. Ako na galing rason nga mga kapitan, ginaligan, nakita naton nga araga parik-parik, kag nagabulig man, panghawan, especially ang illegal parking kag mga illegal structure nga nakita ako nagabalik-balik wala hindi man permanent kundi illegal ang pagbaligyan na sidewalk amo nagaling nga nangligan to damo ginang nagaguluwa nga mga barangay officials nga nagabulig panghawan Action Eric. Yaring confirmation ni Sir Butch Suligin, Executive Assistant to the Mayor. Sige, pamandi kung isa, why kami kaupod. May final, next week guro, before sang March 2. Nagtanaw ba nila, ang sa una nga mga ginpang guba, mawan mo, ang ilang gusto ginako, ang rehab la, sa mga tindahan la, kung ano, pinigmo mo, ginatagan mo sa financial assistance, sa mga kwaso ng iba na ginpangwa, ang mga balay, kung sa transfer. Amo mo lang ginapamangkot nila. Kung ano lang pagguba mo sa una, anong aksyon mo gitikin, nga mabulikan man lang. Tanaw man nila kung ano nadugangan, ano mga kwan, kung naman mga reasons kada hindi makwa, ipagwa ginanimo ta. Kung ano. May mga mediation report ka mo, kung ano. So nang ilagid nga importante, ang ginimo mo. Ginguba mo na mamalay, hindi mo sila transfer, mo na. Sama lang, Action Eric, ang part pag-galing sa evaluation, kailangan mo yan, isang evaluation ni, halimbawa, taon na sa DILG, naghawan natin, o very good ka na,
Pero kung pigaw, galing ang pa-address mo kung paano mo gibuligan ng mga affected ng mga individuals, inagaling maging part man sa grado mo sa evaluation. At least makita mong bisan nagpatuma ng DLG sa kasukuan, may galing kapidman o kunupod nga pag malasakit sa mga naapektuhan. So nagtawon niya sa DLG kita mismo kay na si Director Engineer, actually nagkontakta siya pero ginapasa niya kita siya focal person na in charge sa road clearing operation 2.0. So hopefully si boss maging available ng iya sa ring focal person agad mag-explain sa aton further kung ano iniya ang evaluation at this moment yung ginahimo sang DILG. Balitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Daghang salamat kay Aksyon Art ay hopon report gikan sa New Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:45 yari ang pinaka-latest nga lakat sang panahon. Severe Bulletin number 7, Tropical Storm Awing. Ginisyo alas 5 karon lang hapon. Ang sentro sang tropical storm nga si Auring ginabulobanta may kalayoon nga 400 km east southeast sang hinatuan Surigao del Sur. Nga may dalang kabaskugon sang hangin 85 km per hora kag may pagmulumadlos na nagalabot sa 105 km per hora. May ara na ginpapanaog nga tropical cyclone wind signal number 1 sa Visayas, Southern Leyte kag southeastern portion of Eastern Samar. Giyan including na ang Homonhon Island. Sa Mindanao, Davao Oriental, ang eastern portion sang Davao de Oro, Pantukan, ang Maragusan, New Bataan, Compostela, Moncayo, ang eastern portion sang Agusan del Sur, Sibagat, Bayugan City, Prosperidad, Talacugon, San Francisco, Rosario, Bunawan, Santa Josepa, Trento, kag ang Surigao del Sur. Ang forecast kada sa Pag-asa basi malanpol sa Domingo sa Caraga. Ining si Bagyo Auring. Ang forecast position 24 hours buwas sa hapon 290 km east-southeast sang hinatuan Surigao del Sur. After 48 hours, Domingo sang hapon, vicinity ang bagyo ara sa vicinity sang Hilongos, Leyte. After 72 hours sa Lunes sang hapon, 140 km northwest sang Coron, Palawan. After 96 hours, Martes sang hapon, arasa sa 415 km west sang Subic, Zambales. Kag after 20 hours, Wednesday afternoon, 490 kilometers west of Iba, Zambales. Damo ng tracking sang Pag-asa. Pero again, hindi ni magin permanente. Kasi likote may mga pagbaylo-baylo kung isa ang direksyon kag dalagan sang bagyo. May best kung isa nga mahinay siya, may best siya kung kaisa nga magdasig siya. Importante nga mati lang kamo di sa Aksyon Radio. More update sa lakat sang panahon. Tutok lang diri sa aton nga pagpangalaga. Magabalik ang inyong siringa palatuntunan, dugangan ta ang atong siringa mga aksyon balita, pagkatapos lang sa katong importante, dugang pa nga mga pahibalo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Saan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa ato sila nga pagpangalagad. Tulo man laway ko kita ko alimangong bagong bakit ba? Pula-pula gitang lawas siya ho. Bagong bakit sa kaldero giluto ba? Ko kilala ko gay ko boy pisan isa lang kabilog kanami sa pagkaluto sang alimango porte daw ginuto man ko ba may hapon dira kay Sir in Masino Taihon. Sir, salamat kay sa information mo ha kay Sir in Masino Taihon. Salamat kay Sir sang imo sini nga info. Kasanag ba? Buyong gini si Kuya Ed lumugdang mo. Kuya Ed, kumusta ka da? Huwag kita da? Sa kay Pitsi Tahan Tordillos, sa tanan-tanan nga, kuhan ha, nga miyembro sang Bacolod Eagles Club. Mayang hapon dira sa inyo. Mayon na ninyo nga pagbulo banding-banding da kag pagpulo pangapi sa panghigaron. Dona Robles Prodi Galidad. Ara sa San Diego, California, gamonitor siya. Sa mansilingan si Utay Benedicto. Ara man si Jocelyn Libuon Dispuho. Paring kinano sa guys ang Tokyo, Japan. Konnichiwa, Parikoy. Hoy, verti si paring kinano sa guy. Wag kita da. Erwin Debbie Gonzalez, gamonitor. At si Boni Butseria Portinia. Way punaw ni mati sa Action Radio. Sa kay Manjo Arnejo, damay hapon ha. Kay Feli Morales Quilio Aliza. Good afternoon. Baby Jane Leonoras. O Leonoras, mayong hapon da. Kay Maylin Galino sa Qatar.
Damot ang mga listeners sa gwa, no? Balhin sila babaw, tay-tay, kuya. Sining ni Kuya Ed Lumugdang. Anong tay-tay ba si puno tubi, Edgar Pilayo, mayong hapon. Kay Feli Puentevilla, kay Ramil Ugatis, Hanoy, Arasla. Bret Hart, Tunato, mayong hapon. Utay Benedicto. Mayong hapon na kahit Utay Benedicto. Noel Quintanilla, Omanya. Ay, Puerti. Villapuerte Limited, watching from London. Uy, Puerti, London, Nomi Ritiban, mayong hapon. Kay Shane Anthony, pamilya Lipanya, daging natamiyaw lang, watching from New Jersey. Ito ka namin, pa-i-aratsada ng kada. Sa kay Huma Lumela, da mayong hapon, Huma Lumela, Oscar Vito, pamunitor na sila permi. Sila ni George Gargasiran. Monitor na sila permi sa Action Radio, no? Ay, kanami nga mga tao. Kay Maria ko, kay paring Manuel ko, da, kay Mrs. Joseph Chua and family, da. Monitor sila. Gusto ko pa chimpo ko, lang-alang na gido. Action Report Afternoon Edition, Biyernes presentation, magatako pinitiponario, balik ini buwas Sabado. Atong siling nga mga patrola unit reporters in action na nagpangalagad karon nga hapon. Action Jan, Action Art, Tayhupon, Action Eden Aboso. Ang piloto si Action Ninyo Bugina, no? Po diri sa akon nga mga technical partner sa Studio A si Broadcast Engineer Nelmar Madera, po siya aton nga IT expert, paboritong Chosino, kag Chorizo, Action JM Bike. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Peñaran, sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinevea. Talos na ako dito temporaneo kon Biyernes, ako naman si Action Eric Magbanwa, kita karon alas 10, tuto alas 11, Action Night Patrol Program. Salamat gid sa inyong nga pamamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,